Ano sa kayo video? Makita naman si Bato. De La Rosa. Pati Ang bato nga ginaamag sa mga bisita ang kantuan ta sa sining nga episode. Huling hirit sa tag-init kay manugsulod na ang tig-ulunan kag manugsugod na maliwat ang klase. Kung budget-friendly kag nature trip ang ginapangita, ari ang pwede nyo makonsider. May paliliguan nga suba, nga may matugnaw nga tubig halin sa ibabaw sa bukid. May mga cottages sa kilid, kinauboy lang ya. May camping area kag hindi tamaan kalayo. Ini ang kantuan ta. Diri lang ini sa Silay City. Halin sa Bacolod Silay Airport, rektahon lang ang dalan pakadto sa likod, kag malapot mo na ang Barangay Gimbalaon. Usuyon mo lang ang dalan, makita mo ang ini nga signage sa right side mo, nga may nakasulat nga Hinalinan. Sa may dalan na inipasaka sa patag, base magtalang kamuha miara sa asyenda Nahalinan, pero hindi na siya amo sa dalom-dalom ni dampis ang Gimbalaon. Iniya ang kantuan ta sa may ibabaw nga porsyon sang barangay. Pagliko mo diri sa may Hinalinan, ang bangga nga ina one way lang, pambusina lang, pero sa sulod, lapad, may parkingan. Kadamo sa mga paliliguan diri, pero ang aton nga katuan sa sining episode amo ang Dako Bato sa Suba. Ano sa kayo video? Makita naman si Bato. De La Rosa. Pati Dako Bato ang tawag diri nila, kamay dako gid man tuod ya nga bato sa suba mong parte pa inisang Hinalinan River. Ang bato dako pa sa tawo, dako pa sa senador. Do may porsyon sa suba nga ginhimo nga swimming pool para may space nga mapadikuan. Ang tubig diri halin pa sa Katilingban sa Talisay City, kay ining bukid sa tubangan mismo sa suba, kabahin sang Mount Makawili sa Talisay. Istorya ni Panoy Tingson sang una, humayan lang ina diri. Sa nag-uso ang pangapaliliguan diri sa ila lugar, napensara niya man nga hawanan ini kag butangan man sa mga cottages. Bumayan gina niya. Ikaw man ka pananong di mo ito na? Kami sang ugangan ko. Sa ugangan mo. Tapos, Tapos ang uli doon na kapoy na sa bala mag-ubra talamnan. Din pa ba yan? Tikin tamnan ko mga saging. oo. Tapos, pag sulod nga nag-resort ng Hinalinan Paradise, nag-ideya man kami nga para nga makahimo man kami. Agod nga may kuan-kuan, bisang ginagmay lang. Ginagmay. Mm. Si Panoy, isa ka mangunguma. Kung tig-ilinit, wala siya produkto, wala man sang income. Pero subo nga may palaliguan na diri sila, may income siya bisan tig-ilinit na. Sa 20 pesos nga entrance sa kada tawo, dako na ini nga bulig para sa ila. Nakapatapos pa siya sang duha niya ka mga estudyante. Mga laude man lang Sir, tungod sini, nakabulig niya matapos pila yung mga kabataan. Oo, dako nakabulig. Ano na ganyan patapos niya mo? Nakamugulangan mo? Ang maestra, Extra na. Ano sa pag-graduate niya? ang kumlaw. Cum laude. Ay kaduha, Ini na sa pitsa 30 ni. mag-graduate man. Mag-graduate Extra man. magyapon. Oo, running magna. Magda cum laude. Ang Kasi mo una kasunod ay. hindi kay sawang ko raw. Mga laude-laude na. May tiyanggi sila para sa mga kinahanglanon sa mga nagabisita diri, parehas ang kape, junk food, kag iban pagid nga mga pitsi-pitsi. Pero mas gina-recommend nila nga mga bisita nga nagakadto diri magbalon gid sa pagkaon. Sabado ug Domingo, dagsa ang tawo diri. Nagakakibot na lang siya nga ang iban sa mga bisita, may mga sarang, halin pa Bacolod, halin pa sa Murcia, halin pa sa Manapla, nagapanultol diri para lang maligo sa suba. Mas maayo nga magpa-reserve ani sang cottage sa ilang nga Facebook page, Dako Bato sa Suba, antes magkanto para sigurado nga may pwestuhan ka. Silinggani kuno sa mga nagabisita diri sa ila. Ang ginaamag diri nila sa Dako Bato sa Suba kay matawhay kag mabugnaw
kag may paliliguan pa nga matinlo nga suba. Para makarelax anay makadali, halin sa masako nga pangabuhi sa syudad. Sige lang sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Trepeng ni Rumeng.